Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mabudlay takson ang matudtuod nga paghigugma. Apang posible isa na sa mga halimbawa sini ang ginhimo ni Apple Compuesto sa Bacolod City. Madugay na sila nga nagaplano nga magpakasal sang iya kahagugma nga si Arch Oberas. Apang antes ini natigayon, si Arch ang nagtaliwan tugas ang balatian. Ang hitabo ang wala makapugong sa handom ni Apple nga pakaslan si Arch. Antes ini ginlubong, si Apple ang nagpaidalom sa seremonya sang kasal, upod sa pinalangga nga yara sa sulod sang lungon. This morning mga kapuso, maging kaupod naton ang nag-viral nga bride sa Bacolod City. Ang ini nga Bacolenya mga kapuso, ginpamatud-an nga true love never dies. Kag may kamatuoran sa promisa nga till death do us part. That is all. Welcome si Ma'am Apple Compuesto. Hi ma'am, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Mayang aga. Hello, good morning Sir Adrian. Ma'am Apple, first question, paano man kamo nakilalahay sa imo pinalangga nga nobyo sadto? How did your relationship blossom? Before to do, nang halin ko sa Manila, do bigo ko bala. Nang pagpuli ko, di amo man to siya, do bigo man siya, sir, halin man siya sa Manila. Guro, do destiny, gid bala kami. Okay. Nga, kamusta ka na? Amo nang bal ka sister ya, silingko ari, bigo. Ay tuod. Tapos amo to naghambal man siya sa iya manghod niya araw manghod ko numan ako bigo. Pero wala gid ya bala Sir Adrian sa ako niya intention niya nga after sinagali may masunod pagid nga makita ay pagid kami balaliwat. Huti balikan ko lang no, nga awan walaan na kamo na dayon ang pagpakasal niyo sang buhi pa ni siya. Bisan ang mama ko gamba sa kunpul pakasal na kamo bala kay bisan ako pa na magasto ako pa na hindi gid sir amo to sir nga gambal sa kun makaubra lang ko yung maya kay mapakasal gid tayo. Nagmasakit ni si Archie no, ang imo nga long time partner, however mas ginpili sini nga taguon hipsan sa imo ang iya sini nga balatian. What do you think is his reason behind this? Before pa ya sir nabalaan ko na nga do may something wrong na sa iya kay tungod do almost every day gid sir gay inom gid na siya ya nagka-renal failure siya kay tungod ang toxin sa lawas niya wala na nakagwa wala na siya nakapangihi tapos ang mga ugat niya ni sa mata ho do nagkuani naglupok na ni amo to nga wala na siya kakita. Nga nagdesisyon ka man niya, mapakasal ko ya maskin ang ako niya pala manahon ara na ti wala nakabuhi. Oo nga man. Ay, abi mo sir, ang bayo yato nga ginsuksok ya nga sang sa funeral. Ako pa na nagpasuksok sa iya, sir mo nagpasuksokan ko sa iya, sir sang bayo nga para tutan sa kasal namon. Amo to. Before naka-work ko sa Hong Kong as lady driver. Ang akon nga employer kay big time gid na sila ya. May nabakal sa blangasot nga hindi kaigo sa iya, tihambal ya sa akon. Nya, do you want this? Te amo to pag-abot ko siling ko pa ari amo ning bayoon mo magkasalta. Do ba ko himuon ko na lang gid nito nag-ano gid sa mind ko blada sir nga di mapakasal na lang gid ko niya kay ko bisan sa amo na lang niya nga niya mahimo ko niya para sa iya mo. May mga classmate man ko, may mga friends ko nga ga-support man bla sa akon Sir Adrian. Thankful gid kuya. Ang pastor naman namon sa True Life nga si Pastor Jim, si Tatay Jim, siya na lang to ang nag-ano sa amon kasal. Apple, anong, kung pamati, subong si Archie, anong gusto mo nga mensahe siya? Subong Valentine's. Wala na ko, wala ko partner, wala ka sa tupad. Pag birthday ko, mag-Valentine's, wala ka man. So, okay lang kay, na-feel ko man niya, ara ka man, ang ayong imo presensya, ara man ng permi sa tupad ko. Gabi ka magpalangga sa akon pa, sobra. Mambal ko lang gid Sir Adrian nga. Sobra ko siya kapalangga. Apple, thank you so much for being with us today. Kamadaming salamat. Adrian, thank you again. Mga kapuso, gid pamatudan ni Apple nga true love indeed never dies. Kung ikaw nagahigugma sang matuod-tuod, siguraduhon mo gid yang ang imo pagpalangga mabatyagan sa tunga man bala sang kabuhi o kun kamatayon.